Wala gid nakasalbar ang 26 anyos nga si John Rel Esparagosa matapos nasunog ang Nagaserbe storage area sang isa ka poultry farm sa Puro Kasilingan, Barangay Mansilingan, Bacolod City, Domingo sang hapon kung sa diin ini nagatrabaho. Nagagwa sa inisyal nga investigasyon sa Bacolod City Fire Station nga natrap ang biktima sa ikaduwa nga panalgan sang nasunog nga istruktura, rason nga wala na makagwa kaupod ang pila ka kaupdanan. 11 sa mga kaupdanan sini ang pilason kag ginabulong subong sa ospital matapos naglumpat sa bintana. Kag iba naman naghingagaw dalagan pagwa sa lugar. Nahibaluan nga ang porsyon nga nasunog, nagaserbe man quarters ang mga ini kung sa diin sila nagatulog o kung nagatinir. Rason nga natabuan nga yara sila dira sang natabo ang insidente. Naglabot sa 2,600,000 pesos ang balor sang halit nga ginbilin sang sunog. Ginaimbestigaran pang ginhalinan sang kalayo.